Sa Talisay City, duha ka ginapasuni shoplifter sa supermarket na dakpan. Samtang sa Bacolod City naman, kawatan na record sa CCTV kung paano giniidiyahan nga mataba ng cellphone sa Tiangge. Yaring balita exclusive. Nahamtang ini nga Tiangge sa kilid sa isa ka state college sa Fortune Town. Dag sa mga tao sa palibot, bangod na palibutan sa merkado. Bangod sa madata ang kinawatay, nagpatakod na sa CCTV ang tag-iya agud makapangaman. Ganing napuslan gid sining CCTV matapos na record ang estilo sang ini nga lalaki. Nagpakuno-kuno nga managbakal. Dala pungko-pungko, bangod wala sang tawo, swabe ini nga ginkuha ang cellphone sang tag-iya nga nakatungtong sa kahera. Kung magliso ko, amo likaw man siya. Tada amo to nga kita mo sa video nga dog amo manaasaho. Gina-cross-match na sa kapulisan sa Ila Rogues Gallery ang sospetsado nga naka-shorts, t-shirt, bigotelyo, kag nakapungos ang buhok. Nariparahan sa Assistant Market Supervisor nga nagapangawad sa mga baligya sa Juveth Vidaha. 23 anyos kag bagger sa mga supermarket. Kang kaupod sining si Joshua Luis Jericho Toledo, 19, lunsay mga residente sa Talisay City. Nakuha sa ila ang mga body spray, deodorant, razor, kag perfume. Malapit 3,000 pesos ang balor sa mga items nga na-recover. Sang dablag lang, biktima man ang supermarket sang pagpalapaw sang ila kaugaligon nga kahera. Kaupod ang himata nga nagpakuno-kuno nga managbakal. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.